ma-start na o ma-resume na ang ila sining office, ti may pila ka mga schedule gid nga wala iya matigayon, no? Kapin pagid ang plano kung tani, kung wala sa problema sa COVID, may mga schedule tani nga special registration. Yawer ti kay may ara problema, may nagpositive sa COVID. So in short, nabudlayan ang kumilekman, no? Kay ti kinanglanon mo tuod nga magkuan mo, kinanglanon mo tuod nga mag quarantine anay ti amo ng protocol. Nang i-check ko kay by next week sa pagbalik nila kung ano ang sitwasyon, sininong matabo, no? Isigihon pablato, like for example mansilingan nga schedule atong sa mga mall registration, ang special may mga nag-request pagid bala, may kabalo ka kung hindi ni makakuano, kung may extension, until September lang ang voters registration, no? Ang voters registration until September 30 lang. Na, amo na tandaan tagid. Okay lang, no, kung maalang-alang siya aksyon kay why pa siya kasabat, o naka-okay naman na siya kay na. Kay parang at least makuhaan ta siya bla advisory, para sa pumuluyo sa Bacolod nga may ideya sila kung anong matabo by next week. Online sa Hotline. Online sa Hotline. Joining us this morning is the head of COMELEC sa Bacolod. We have Attorney Katrina Kanya, no, sa aton nga linya. Attorney, how are you? Good morning. Hello, good morning, Aksyon Art. Good morning sa tanang nga nagatumati sa Aksyon Radio. Ingagawon ko lang ba, may no, medyo kuan ka na, may mga obligasyon ka man. Pero, attorney, ma-resume na kita by next week na ano ang expectation nato? Ano expectaron sa publiko ang sa resumption sa office nyo, ang mga special registration nga way man na yun last time to? Sige yun to siya, ma'am. Kag saan o gid kita maumpisa? Martes na? Yes, Action Art. Mayroon kita mag-start kita August 30, no? Monday na siya. Ang aton yung nga registration sa tulat registration ara sa SM. Okay. 8 to 5 na siya ang aton nga schedule sa aton nga registration. Sa August 31, may ara kita nga special man nga registration sa Lasal na siya. Yeah. So that is an exclusive nga registration naton. Sa Tuesday at sa Wednesday, September 1, amo na ina ang pagbalik naton gidya sa registration naton sa aton opisina dira sa COMELEC, no, sa Day Center. Sa September 4, that's a Saturday, wala kita registration sa opisina naton because magakonduct kita sa registration sa aton nga mga PDLs naton sa Handumanan. So wala kita registration sa Sabado sa COMELEC na office. September 10 and 11, ara kita sa Robinsons naton. And then is 17 and 18, ara kita sa Ayala Mall, Capital Central. And ang next naton nga Saturday is 25, ara kita sa SM City, Bacolod. So tiamo na lang na, no, ang remaining days sila ara na sa office nyo balik ang registration kay tikon why extension ni until September 30 na lang ni, di ba, attorney? Yes, wala kita extension as to the additional days, no. Ang extension na ginhatag sa aton sa COMELEC is ang extension sa registration hours. So nag-start kita August 23 supposedly for all other COMELEC offices. Ang registration hours is from 8 o'clock until 7 o'clock in the evening, man. Okay. Pero ginapabalo ina nato no nga kung maghambal kita nga hasta alas 7 sang gabi ang aton nga end sang aton nga registration, it doesn't mean nga alas 7 man kamo sang gabi makadto para magpahisto sa opisina. Okay, kung kay Isabela Action Art, naman reklamo kung nag-accept kita sa cut-off, na wala nga ginagakat sa ating opisina, let's say, 10 minutes, tapos mahambal sila nga, wala pa gani ila 5, no? Muna usually ang term, ang nila ginareklamo. But of course, they have to understand na may procedure kita nga ginasunod, nga hindi lang na yan sila nga pagkato mo sa opisina, tapos ka na daw na hand-in ka lang sa imong application form. Kasi may pakita proseso nga ginasunod. No? So, amo lang na ang aton nga
gina-pa-intindi man sa aton man nga nagaparehistro man. Especially nga pagbalik ka sa aton sa opisina naton, pagbalik, no, nag-expectar kita nga because of the closure natin sa aton nga opisina, pag ang nagalapit naman ang last day sa aton nga registration, nagadamo ang mga aplikante nga magatuyo nga magparehistro. Yes. Sigurado gina, no? After September nga kasakuay sa registration, nga daan pag October, filing of COC naman ang atindiyon nyo? Yes, Aksyon Art, no, pagka last day sa registration, pagka next day sina naton, ma-start man dayon insigida ang aton nga filing sa aton nga COC. So, Grabe. ang opisina naton mag-preparar man for the filing of the COC. Sige. Dason lang ko ma-file guro sa COC, Pagka-paaboto na mo, Aksyon Art. Hindi, lahog lang Anyway, attorney, salamat kin sa time. Kung may mga update kami, matawag lang kami liwat sa imo. And hopefully, nga pagbalik niyo office, ang tanan, well and good na ang tanan nga mga employees naton dira, kag balik trabaho na gintanan. Thank you, good attorney, and God bless sa inyo. Thank you, Aksyon Art, mayong aga sa tanan. Aksyon Hotline. Attorney Katrina Kanya, ang tagpamuno sang Comelec Bacolod. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhopon, Reporter of the Year Brian Norden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhopon, Reporter of the Year Brian Norden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio.
Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Edmundo Dilopuente. Badayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Edmundo Dilopuente. Badayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Edmundo Dilopuente. Badayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon
sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kadrama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhopon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kadrama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhopon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kadrama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhopon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM,
Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton kag Best Entertainment Program for AM. This is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo pa. Tiyempo hindi naging magdulot, no? Karon na lang niya ang mga update tong parte siyang inlutang balad sa may reclamation sa BBB program na lang karon with Aksyon Rex Canton. Action Hotline. Why na ko tiyempo nung bawi lang ko boss. Why na ko wadaan nagig ko. Dr. Alfred Spearmangosteen capsule and ting a combination of mga gina Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.